Sa number 2, grade 8 student pilason matapos mabunan sa grade 7 nga estudyante. 50 metros gikan sa main gate sang Sumag National High School na bunan sang isa ka 12 anyos nga grade 7 student ang 14 anyos nga grade 8 student Lunes sang hapon. Ginsiling ni Police Lieutenant Wilson Aguilar, ang Deputy Commander sa Police Station 9, sandig sa ila investigasyon, nagkinapungulay ang biktima kag ang suspect sa gwa sa eskwelahan sa wala pa matumod nga kabangdanan. Sa natumba na ang suspect, nakapulot ini isang matalom nga bagay kag gilayon nga nabuno ang biktima nga nakaangkon sang pila sa kamot kag lawas. Matapos ang insidente, nagsungka ang 12 anyos nga suspect sa Police Station 9. Ang biktima ang gilayon man nga gindala sa ospital kag yara na sa karon sa maayo nga kahintangan. Sulod kay Aguilar, nakighinon-ano na ang kapulisan sa pamunuan sa Sumag National High School agod mapabaskog ang pagbantay sa mga estudyante kag malikawan ang kaangay sini nga insidente. Samtang nagapahanumdum naman ang Department of Education sa mga ginikanan nga bantayan kag tudloan sa maayo nga pamatasan ang ila mga kabataan. Ilabi na nga halos tanan nga insidente sa Bacolod City ang nagakatabo sa gwa sang mga eskwelahan. Kinakabig man sa DepEd nga alarming ang sunod-sunod nga kaso sang kalakasan sa tunga sang mga estudyante. Student nga natabo sa isa tato nga eskwelahan sa kahapon, actually natabo sa gwa sang aton nga campus. Sa sulod, no? Sa sulod kaninong gid, pero pagwa na sa aton mga kabataan may mga gamay sila nga altercations nga naga-result sa amo sa duha grade nga mga insidente. And kinahanglan gid nga aware ang aton mga parents kag aton mga guardians sina. Kay kung sa sulod lang sang eskwelahan, mas ma-manage actually sa aton nga mga teachers kag ato sa security personnel, pero sa gwa na wala kita sa control, and usually dira gakatabo ang mga incidents sang aton mga kabataan for the past week. So para mo mga aligasyon niya sir kay way naton ma-recover ang weapons, so amo to karon ating anta nga ma-recover tong weapons, in-advise ko tong aton nga women na ipapalo up to kag makuha sila mga interview to sila mga upod sa tubi o sa mga sang both parties, interviewon nila kung ano gid ang natabo para anantayin ko na ano lang motibo yang ana mo gito na dangtan sa incident.